May kang tarang gihapon dito sa sitwasyon sa Iran, gindeklarar na sang Iran nga may ara sila sang bag-o nga state o kun supreme leader. Base sa report sang Iranian state media, ang ginhingadlan nga bag-o nga supreme leader amo si Mojtaba Khamenei nga anak sang nagtaliwan nga supreme leader nga si Ayatollah Ali Khamenei nga ginpatay sang Estados Unidos sang Amerika kag sang Israel sa ila pagpang-atake sang nagligad nga Sabado. Base ni sa statement halin sa Assembly of Experts o kun ining panel sa mga clerics nga responsable sa idalom sang layi sang Iran nga amo ang magapili sang pinakamataas nga lider sang amo nga pungsod. Si Khamenei amo ang napili bilang ikatatlo nga lider sang Islamic Republic sunod dali sa report sang Iranian state media. Una na nga ginpahayag sang Israel nga punteryahon sini kung sino man ang magapulos sa pwesto bilang supreme leader. Una naman nga nagpaandam si United States President Donald Trump nga hindi magdugay ang bago nga supreme leader sang Iran kung hindi pagkuhaon ang iya nga approval. Una man nga nagsabat ang Iran nga hindi sila magpasugot o kung nga magpasilabot si Trump o kung ang bisan sino nga pungsod sa pagpili sang ila bag-o nga lider.